Indospore nga kaya nila mabuhi sa unfavorable condition kag makabato sa gitawag antibiotic. Pero makabulig di ang ditribayo sa imo bangod anuman nga kagaw nga himo sa tambok ang panit kaya patyon sang monolaurin nga ara sa ditribayo. D3 Bio. O si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Ang Indospore amo na ang ila abilidad nga mag-adapt sa ilang environment. Ko pa na. Miskanig ko pa na. Buhi na sila. Kaya na nila. Kung wala na sustansya ang environment nila, mahimo sila nga Indospore para mag-inactive sila. Kaya nila nga mag-survive maski na mainit ang environment kag pagpabor sa liwat sa environment sa ila ini sila ma-activate no dumamon isang tetanus no tetanus kara lang sa lansang sa tuktok pero pag makasulod sa lawas mo mabuhi liwat amo ni ang posible nga rason kung nga ang may ara sa pabalik-balik nga infeksyon dapat kabalogig kita mag-observe sa aton proper hygiene magtinlo sa aton palibot kag magpreparar sang tinlo nga pagkaon kag parisan permi pagtumar sang D3 Bio. Adlaw-adlaw. That's right, Sir JP, no? Nakatabo ini ang Indospore formation sa mga kagaw nga Clostridium difficile. Ini ang sahi sang kagaw nga nagatugas sang severe diarrhea, colitis, pagubag sa mga intestine, no? Kag even life-threatening damage sa colon. Kag normal ini nga makita sa aton colon. Apang, hindi lang ni sila matagaan tsansa nga magdamo bangod ginakontrol sila sang aton nga probiotics. Kag permi ginamon ginasulit-sulit kung ano kamayo ang D3 Bio sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir JP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infeksyon. Once nga malala ka sa infeksyon, ang kantuan mo, hospital gid mo. So hindi ko gusto ya magbalatian bangod lang sa kagaw. Kakapo ya kung damo kagaw imit yan. Tiga tokar acid mo, ulcer ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw yung baga, especially ang TB nga kagaw. Tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May monolaurin pa ka nga galibot-libot sa imong dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga inom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kung lang dapat inyo nga D3, may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga. Untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Makakabulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo ni ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX
DTX Coffee Mix kapre nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kapre nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kasakit ang tiyan, Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Clinica 4 Biotics. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apanes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Marita Mikin Pama, taga-barangay Talikanan, Pasig. Nagdaog sang 10,000 sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Permigid ako nagpakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testing ninyo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty C kag DTX Coffee Mix.
Salamat Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time alas 7:12 sa agang. Oras ginadulong sa Kalawan sang Mighty C. Mighty C ginpabasko nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas ginpabasko, mas ginpasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Foro de los Pueblos. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Ay, mga langit! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon!
Kampiyon, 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 kampiyon! Ang Kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5-7-14 sa aga. Hi! Hello! Good morning! Foro de los Pueblos. Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa unang pagdulong naton sa mga balita kag impormasyon sa bagong tuig 2025. Sa aton sining mga ka-K5 Paul, may bago to nga kalendaryo to sa may conference is leading 2024 di kay nagalimunaw na isang ligad pangadlaw. 2025 na kita subong January 2, 2025 mga kabyanan. No, kadasig lang sa mga tsimpo kag inora sa aton sining mga ka-K5 daw sang sanulang mga kuturan nag 2024 subong 2025 na. Happy New Year sa tanan. Tani kong bagong tuig, bago naman ang aton sining ang aton to bla nga sinanguna nga mga kinaiyabla sa aton sining nga mga ka-K5 bibilin ta nato sa 2024 kay basi hindi na nagid na malabutan sa 2025 kung sigihon ta pabla. Alas 7:16 sa aga sa aton sining nga mga ka-K5 ginatamyaw tagid sang Happy New Year ang aton sining nga mga suki nga mga tagpalamati, ang aton sining nga mga listeners nga wala untat, wala punaw sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5 kag sa pila naton sining ka mga relay stations sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo sa aton sining banwa nga pagpangalagad, ang aton sining nga mga taxi patrollers, modernized jeepneys, patrollers, ang aton sining nga mga K5 Fans Club International 1 and 2 nga nakatutok in always sa aton sining nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo sa mga programa naton sini every day sa aton sining nga mga ka-K5. Kay kung wala kamo hindi man ni kami kalabot sa 2025 mo. Kung ay kamo nga nagasuporta sa amon, hindi man ni kami kalabot sa 2025. Ano na lang kung ay may nagapamati sa amon be. O galing kay ara kamo nga nagapamati, ara kamo nga nagasuporta sa K5 News FM Iloilo, ang Radyo Bandera sang una, subong K5 News FM na. So ari man gyapon kami sa 2025 kag sa mga palaabuton pagid nga mga tinuig, di ba? Sa aton sining nga mga ka-K5 alas 7:17 good morning gid. Sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan, sa aton sining nga mga overseas Filipino workers abroad nga nakatutok sa aton sining nga pagpangalagad via Facebook Live. I-like, i-share mga kabyanan ng aton sining nga pagpangalagad. Live na live kita sa mga official Facebook accounts ng K5 News FM Iloilo 88.7. Amo man sa K5 News FM Digital Sara Iloilo. Sa aton sining nga mga ka-K5, i-follow, i-like, i-share ang amon sining nga mga Facebook pages para mangin updated kamo sa mga balita kag impormasyon din makamo nga bayin sang kalibutan kag sang pungsod Pilipinas. Amo man sa aton sining nga mga YouTube channel, mga social media platforms mga kabyanan kasubong sang TikTok sa aton sining nga mga ka-K5 sarang man kamo nga makapamati kag lantaw sa aton sining nga pagpangalagad. Sa aton sining nga online application, i-search ang K5 News FM Philippines, i-download sa Google Play Store kag magpamati sa mga K5 News FM station sa bilog nga Pilipinas. Alas 7:18 sa aga sa aton sining nga pagpangalagad. Good morning gid kay Ma'am Maricel Baloro Casiple nga nagapamati gid sa aton sining nga pagpangalagad kay Space Jake. Happy New Year sa inyo nga tanan, ma'am. Mary Jane Melenday Dim Demet, Zenaida Cao Manikan, Erlinda Velete nga nagapamati gid. Ma'am Annalyn Panis Agrabante, gwapa-gwapa, kamustang imo sining bagong tuig, Ma'am Annalyn? Sa kay Remia Panes nagapamatigid sa aton sining nga pagpangalagad kay Ma'am Raquel Gobatanga, gwapa-gwapa dira sa may Ingori La Paz nga nakatutok kin always sa K5 News FM Iloilo kay Nanay Beteleni Buena. Sa mga suki naton tanan-tanan, Maria Lorna Alvarez, good morning sa inyo. Kay Ma'am Regs May Coronado, kay Chimi Hermano, sa kay Coach Gilbert Pineda,
Dira sa may barangay Dawis Pututan kag kay Migo Tonyo nga nagapamatikid sa mga taga-barangay Kasalsagan, taga-barangay Foro tawag ni barangay Atomkon Ilaya kay Mami TC dira ora nga nagapamatikid sa to sini nga pagpangalagad nga way gid malipat magbakal sang duha ka box ka DTX 500, duha ka box nga D3 Bayo, kag duha ka box nga DTX Coffee Mix, kag duha ka box nga may TC sang year-end sale kay ginakonsumo yan kada bulan. Kundi healthy and guwapa and sexy si Mami Tessie sa may Tomkon Ilaya Pututan. Nagapamatikid everyday ka nagagamit gid sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. No nito sumbong, Happy New Year, Ma'am Hazel Susan Tuos. Kay K5 Fred Pasgala, Happy New Year. Kay Ma'am Rosvic Branya Talaron, Happy New Year sa inyong tanan. Alas 7:19 sa aga, sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Ang iban sini di balik klase na, balik opisina sa aton sini nga mga ka-K5 tapos ng aton sini malawig nga bakasyon diri sa K5 News FM Iloilo. Kaya ginapasalamatan ginaton si Dr. Ramil Itang Uy. Din kimo kakita nga kami sa K5 News FM nami iyang turog namon kag nami iyang bakasyon namon. No? Abaw. Te kung sa iban ka ni duty kagid. No choice kagid ni mga kabyanan. Ma-duty kagid ni. New Year ara ka sa estasyon. Christmas ara ka man sa estasyon. No? Sa aton sini nga mga ka-K5. Pero ti ang amon sini nga Chief Executive Officer si Dr. Ramil Itang Uy gusto ya nga ara kami sa pamilya namon. Kation sang pag-celebrate sang bagong tuig, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Salamat kita, no? Sa amon sini nga boss Dr. Ramil Itang Uy. Alas 7:20 sa aga sa mga way pa makabugtaw, way pa makabangon, na may pangtulog, na may panguragok, sa may mga klase nga way pa nagapangimos, sa may mga opisina nga way pa makapangimos. Hindi nyo na pagidala ang pagkatinamad yung gani sa 2025, ha? Ibilin ta ng mga pagkatamad ta, ang pagkaulugtasan ta sa 2024, ibilin ta na. Mamuang 2025, bago naman nga journey, bago naman nga chapter. No, sa aton sini nga mga kabyanan, sa aton sini nga mga ka-K5 kay gani, ang mga tamad magparigos aga pa paligo na kamo. No, kag magpangimos na dira sa aton sini nga mga kabyanan. Alas 7:21 sa aga ti una nga kita magbugtaw sugataon ng mayo nga adlaw kay gani iyari ng aton sini mga ka-K5 nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanima tinyo. Bugtaw! Bugtaw, bugtaw, bugtaw ron! Dumasubra pito man kadlaw, subra ganit duwak simana nga way ta magpamukaw sinyo ba? Bugtaw naman mo ni Fred Sarmiento. Nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad sa pangalan sang serbisyo publiko. Kami ninyo kinanalagad ninyo sa kahanginan, kaupo din sa tag sa kaaga. Ako si K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia, Webes na January 2, 2025. It's time to detox, detox, and detox. Mangod sa mga namugid nga kinananay. Bukas sa subong nga adlaw ang Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center. Product centers sa Miagao, Pasig, Calino, Cagaro, Iloilo City Branch. Bakal kamo tingob sang DTX 500 kung feeling guilty kamo bangod sang damong kinananay, damong gid sang indulgence sa pagkaon kay gusto mo na nga magbalik sa gusto mo nga porma sang lawas mo kag sa imong nga fighting weight. Mag-detox kit tumar DTX 500, D3 Bio kag may TC kag maglikaw sa mga bisyo, inom kag sigarilyo. Sa mga may office na subong, balik na kamo dira sa office, paligo gid sang DTX or magpanghabon gid sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Brand new year, brand new start, reset, restart and refocus. And sa mga nalukpan dira sang palupok pangod nga way kamo gapamati sa panugyan sa Department of Health. So it's time nga tubangon ninyo with the reality. Sa latest subong sa road traffic accidents nadugangan pagid sang 33 ang bagong nga kaso as of January 1, 2025.
may kabugusan ng 529 umpisa sang December 22. And kung pamatian mo man ang balita ni Arbat kahapon, may disgrasya man sa Barangay Padio Sara na nagkutol man sang duwa ka kabuhi. So ang 2025 ginalantaw ini nga mangin masako ang tanan and ang mabunag sa subong nga tuig kaugon ni silang Generation Beta. Bangod nga there will be hooks sa technology and mangin fast face na ang kabuhi, but still sa mga may obligasyon subong himo sa kamodra dira sa balay and ang mga estudyante mag-prepare na para sa inyo pagbalik diri sa syudad. Ang mahalin pa sa malayo ang lugar for the 2025 naman nga school year and pag-atubang naman sang bagong kabuhi. Sa mga nagapamangkot, may office subong sa Capitol, yes, may ara. Sa City Hall, yes, may ara. Kag sa mga munisipyo. Good morning sa inyo. Alas 7:24 sa aga, Ma'am Hazel Susan Tuo, sir, pa-shoutout ko lang si Jigger Susan kasi gabonggi ng radyo niya Dreho. Happy New Year, ha. Azon Pineda, Happy New Year, Ma'am Azon Pineda. Sir Jimmy Anillo, dira sa may San Isidro La Paz. Karega pamatigid sa aton sa nga pagpangalagad si Ma'am Bing Space Gina Caparigos Road. Si Sir Nonito Sumbong, nagapangayo sa kalendaryo, ka K5 AJ Cordoba. Sa aton sa mga pinalangga nga mga tagparamati, Ma'am Nadilin Sautong, K5 Mac Job Benavides Politeo, nagapamatigid sa aton sa nga pagpangalagad subong nga aga sa K5 News FM, Foro de los Pueblos program. Alas 7:25 sa pagsugalaw sa bagong tuig, kag antis ang pagsugalaw sa bagong tuig, kadamo sa mga series of accidents nga nabalhag mga kabyanan. Hindi lang diri sa may pungsod Pilipinas or sa may probinsya sa Iloilo, sa syudad sa Iloilo, but also sa iban nga pungsod. Tuga sang pagkabalaka sa bilog nga kalibutan ang ining natabo mga kabyanan nga aksidente sa pila ka mga sakayang panghimpapawid o kun ining ginatawag daton sini nga mga eroplano mga kabyanan, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Istoryahan ta na karon ang ining mga nagkalitabo sa aton sini mga pinarangga nga mga kulturan kag ang mga dugang nga mga update, no, sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga tipon nga balita sa aton sini mga unit field reporters. Alas 7:26 sa aga sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Foro de los Pueblos program, abi pa nga pinakamosang Klinika DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix may kape kanan naka-detox ka pa. Ang kape nga kampiyon ni Dr. Ramil Itang Uy nga sarangid maka-detoxify sang inyong mga kinaon, sang inyo sining at yan agud ipagwa mga kabyanan ang mga toxics to o kon mga toxin sa inyo sining lawas. Magiging mo sang Klinika DTX Coffee Mix. Ang kape nga kampiyon na si Coffee, pares nyo sa may Prebayo Coffee. Kung medyo na takaan ka mo sa DTX Coffee Mix, Prebayo Coffee, at least yung mga kape ni Dr. Ramil Itang Uy mga kabyanan, no? Mga herbal coffee nga sarangid makabulig sa aton siningay kayong lawas. Hindi kita magsagi inom sa mga kape nga mga na process gid, no, sa aton sini nga mga kakipay, may mga side effects, no, sa aton sini nga lawas. Inom kamo sang kape nga puro herbal, walang halong chemical. Foro de los Pueblos. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon. Oras alas 7:27 sa aga mga kabyanan. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita sa tuig 2025 sa bulan sang Enero. Sa aton sini nga mga ka-K5 antes ang aton sini mga pangulong dinalan. Yari na yung aton sini mga importante nga pahibalo. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasig nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamurigon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butik. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Oras mga K5 alas 7:28 sa aga. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan,
may kasagutan. Foro de los Pobres on the spot. Sa mga balita, mga kabyanan, sa atong sining pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo, kadungan sa pag-celebrate kag pagsaulog sa bagong tuig sa gintalikdan nga Enero 1 sang kagahon, mga kabyanan, may kag-antis ang pagbulag sang tuig 2024 sa tong December 31. May pila ka mga na-record ang aton sining mga kapulisan, partikular na ang Iloilo Provincial Police Office o kung ay PPO sa pila ka mga series of accidents, no? May ara nga mga nagrambulanay, may ara nga mga nabiktima sang firecrackers sa aton sining mga ka-K5, may ara nga mga nabunan mga kauturan sa aton sining mga ka-K5. Muning ginambal nga kung kay sabla hindi lang kita ka-celebrate sa mataway, gusto tagid ang ining magalong, no? Sa aton sining mga ka-K5, no? May mga tawo gid nga gusto ang magalong bla, imbes nga katawhayan kag kalinungan, ang gusto nila magalong. Kaya mo ning resulta, mga kabyanan, sang magalong nga paminsaron sang isa ka tawo, o mamaoy kada, mangangkat kada away, manghaboy kada botilya, mangperwisyo kada sa mga tupad balay mo nga nag-celebrate sang mayo nga pag sugalaw sang bagong tuig, mga ka-K5. O may ara gani dito sa may Santa Barbara, mga kabyanan, nga mga kalalakian nga nagatambay lang sa kilidalan, gin palapitan, mga ka-K5, kagin pangbuno sa aton sini nga mga ka-K5. Amo ni kung kaysa kung way way tadlong ang utok sang tawo bla, kung kaysa may mga alaman na sila, pero kung kaysa way tadlong utok nila. Sa dugang pagid naton sini ka mga balita, mga kabyanan, despite sa sining mga series of incidents nga na-record siyang aton mga kapulisan, ang PRO6, ang Police Regional Office 6 sa Western Visayas nagasiling nga peacefully o kung generally peaceful ang pagpatigayon sang pagsugalaw sang bagong tuig 2025, mga ka-K5. Sa dugang pagid naton sini ka mga balita, istoryahan taman, mga kabyanan, ari pinasahi man ni mga ka-K5 kung diri sa Iloilo may mga binunanay, may mga na-record, mga ka-K5 nga mga inaway dito ya sa may Kapiso, sa may Banwasa nga Mindan Kapis, mga ka-K5, kinakuhaan gid sang footage ka-K5 poll, nakuhaan gid sang video kung paano sa putiyon kagpulihan sang mga residente ang mga pulis ka nagresponde dito sa ginamo. Ang mga pulis ka nagsaway sa aton sining mga ka-K5 sa mga maoy to sa may Hamindan Kapis, ging pululihan sa mga tambay sa mga residente. May isa to kalalaki, mga ka-K5, nga nag-ala martial arts, nag-ala Jackie Chan. Pagkita mo sa video ni mga ka-K5 mo, dumalagan kag lumukso, mga kabyanan, sa likod sa pulis, ining nakaitom, pak! Paglukso yung mga kabyanan na ipakalon sa may lobot kag bagang sang pulis. Nagligid-ligid pa sila nga duwa sa tunga sang karsada, ara sa video ta sa Facebook Live ta, mga kabyanan, mga ka-K5. Mga ka-K5 sa ton sini nga mga kuturan, pag iligid-ligid, mga ka-K5 sang pulis kag sang sibilyan nga ni ipaamanan pagid sa sang sumbag sang pulis, kundi nag-separate ang Espiritu Santo yung mga ka-K5. Kung kaysa ko ay kamalagapay mo yung makakita kagid sang ginatawag mo nga karma kag kalamay mo. Ikwaon ta na karon report sang aton sining sister station dito sa may bahin sang K5 News FM Rojas City, Capiz. Sa mga balita nasyonal, mga kabyanan, kapin 140 ka mga related firecracker incidents ang na-record sang Department of Health Central Office, mga ka-K5. Nubo-nubo na ini kumpara sa mga gintalikdan nga mga tinuig, mga kabyanan, no, sa aton sini nga mga kuturan nga damo-damo sa mga nagka-aksidente sa firecrackers, sa sining mga palupok, mga kabyanan. Umpisa nga gin-regulate ining pagbawal sa mga graphic baskog nga mga palupok, kag ang tawo naka-adjust, mga kabyanan, nga tiduway na sila gawa man maanad ang iban sa pagbakal sang palupok. Imbes ka magbakal sang palupok, ang kaldero nila to ang ila sila sagi kapatik-patik kag mga kaserola, kag mga motor nila sagi nila kapaburhot, mo na mas
Bayo na kay way gid sing aksidente nga matabo mabakal ka lang kaling kaldero mo pagkadason tuig kiti nagaangiban kaldero kag kasirula nagkalayupok sang ampak sang Katong sini nga mga kaki-5 sang patik-patik sa bagong tuig. Alas 7:34 sa aga. May iban man nga buyong gid dili sa Pandak Baviato may stray bullet nga naglusot to sa balay sang isa ka pamilya. Mayon lang gani kay way tawo sa Katrigin mismo nagtupa sa kwarto. And then sa Villa San Lorenzo subdivision sa Lubok Lapas, may pamilya man to nga naigo man nila balay sang sang nagtala nga bala. Mayo lang gani kay why sila dito kay ang ilang practice nga pag December 31 nagagwa sila and naga-celebrate sang New Year sa iban nga lugar. What if kung dito sila kay ang igo sa kisami naglusot tapos halin sa atop nag-igo sa kisami kan nag-igo kaya sa tunga-tunga sa ilang nga katrace sang iyang nga bata. Ang bata sang lalaki nga nagreklamo 5 years old nagbakasyon lang dira. Mayo lang gani kay wala. What if kon pagtungang gabi nagatulog-tulog ito sila kag nigo sang bala. So ini challenge man sa Police Regional Office 6 kay si Brigadier General Jack Wangki ang Regional Director nagpahayag nga ang mga Chief of Police nga hindi makasolve sang stray bullet incidents i-relieve. Although nga unfair ni para sa mga Chief of Police na kay ti mayo kon mapunggam na yung utok sang taon magpinalupok. O galing kay mayara di man niya nga mga bosador abi nga mga tawo. Pareho sa kay JD, isa ka gwardiya dira sa Barotac, Nuevo Iloilo sa isa ka establishment sa Ilawod Poblacion. 11:55 sang almost tungang gabi na sang December 31 manog alas 12 na sa January 1 na nagpinalupok sa duty sa hubog. So ang pamangkot sina nga gina-tolerate ina sang security agency although wala na gina-tolerate pero nag-duty sa dira sa may banwa sa Barotac, Nuevo kuanya gintilawan niya kon galupok ang armas niya. Sa after sinanigo ang signage. Ang issue dira subong kay ang iya nga armas santo sa information nato nga nabaton wala sang lisensya ang armas nga gin-issue sang security agency. Ang pamangkot ano nga security agency ini? Kay usually sa mga banwa ni way man sila gakuha gid sa mga dalagko gid nga mga security agencies. Ini mga daw baguhanon bla kag daw low cost low cost nga mga baratuhon. Cheap mga security agency na. Oo, ning ang pamangkot nga ang naka-duty ining ang gwardyang ining nga hubog. Kay kun ang taon mo ika-tatlo. May idea bala niyang management o kun why ni sila sa idea nga nag-duty nga hubog ni siya. Kag kung ikaw gwardiya, sa mga gwardiya ka pamati, subong si Sir Dance or Big ka pamati, nga dapat may detailed order ikaw. And ang lisensya sa imong armas, kung ikaw gwardiya, may kopya kasi ng ginauyatan. For any time nga magamit mo. Lantawon abis ang pulis da, may insidente abida nga if warrants sa maniro ka ginabi kay kon may hold up abida kun alang-alang ka na may pakita ka. Amon asubong ang iso dira sa banwa sa Barotac, Nuevo Iloilo. Kulang taon mo alin sang nagligad niya si Manay katatlo na ni nga gwardiya nga na involved sa insidente mo. Dumduman mo ang gwardiya nga nagpatay sang chatmate sa iyang asawa dito sa Barotac Viejo. And then may nagmaoy pagid nga gwardiya dira sa barang sa Department of Public Works and Highways nga ginsaway sa nga nag-duty sa bala nga hubog na nangakig pa ang may DDO kuno balik ka kay 5 Pasgala. Oo. DDO ano kini DDO ni? Detailed order. Detailed order no. Oo. Kay si Sir Fred kuno kuan isa gwardiya no. Oo. Si ang kuan bala ang natabong ini so kun tatlo ni ka mga gwardiya nga natabo ang involved diri nga involved ini sila kay pareho ni kanay Sir Fred Pasgala niya kay 5 Ray ginakuan ini sila napa-insindi gid bala nga hindi gid pwede magpalupok lang kun kinang lanon gid kun ginakol gid bala sang imo sini nga kuan nga mga sitwasyon bala nga daw maapeki ka na may mga bagay ka na nga hindi kinakabato tirohon mo na kay we have the license to shoot kun kinang lano na. So pamangkot nga tatlo na ni subong. Ano ginahimo subong sang FESAGS, Firearms and Explosive Security Agency Group dira sa Campo Delgado. Kay dapat nga ma-review na ni subong ang involved diri mga maoy nga gwardiya. Not all damo sa mga gwardiya nga mga maayo. Reviewon ni ang compliances sang sining mga security agencies sa aton sining mga kaki-5 especially ning isyu nga agin isyu nga pusil wala lisensya.
sa security guard sa aton sini nga mga ka-K5. Kung may mga violations ni sa aton sini mga kabyanan, hindi pagtagaan sa permit no nga magi-operate mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan. Kay kung ikaw security agency, negosyo ni samong sa aton sini nga mga ka-K5, ikaw ang manpower provider sa mga kumpanya nga nagapangita sang security sa aton sini nga mga ka-K5. Di kung wala mo ni check ang mga armas, ang mga pusil nga ginisyo mo, why mo yung ginaproseso nga maging legal sa aton sini nga mga ka-K5, tapos sige operate mo da, sige kabi mo da, sige imo ya baton sang mga payroll mga kabyanan sa mga establishments nga ginapamutangan mo sang security guard, ginaprovidean mo sang security guard sa aton sini nga mga ka-K5. So kasubong lani nga ginatunto mo ang gobyerno sa aton sini nga mga ka-K5. So dapat ni usisaon ni kagrebyuhon man sang mga concerned agencies nga nagahatag sa mga permit sa mga security agency ho sa aton sini nga mga ka-K5. Ito tong si security guard Jeran Espinosa, 38 years old, taga poblasyon Ahoy, Iloilo. Ato blang gwardiya dara sa DPWH bla dara sa regional office nga nag-duty sa sang December 25 hubog. So gin sa Waisa sa ilang nga head guard nga si Ramil Aron nangakig pa kag naguribay sa iyang armas palibot ra sa may Veterans Village. So taman ka delikado ang natabo man dito sa gwardiya to nga nagtiro sang chatmate sa iyang asawa sa Barotac Viejo, although nga basikon pangimon man na to, pero dapat istriktohon man bala ang pagbato nila sa mga gwardya. Ang sa Barotac Nuevo, Iloilong ining si JD nga taga Barangay San Jose Dingle, nag-duty dira sa may establishment sa Ilawod Poblasyon Barotac Nuevo, nga ang naka-duty siyang hubog. Kaya ang iyang rason, ginsek niya kung kalupok ang armas niya. Natural. Basta may balan, malupok ginaya. And ang velocity... So, di niya ginigo? Sa signboard. May signboard bala, siguro natripan niya na lang bala. So, very risky. What if, abi, may mga tao dito sa unhan? Di ko sakto ulo mo na mag-test ka, kahapon, nag-firing kami dito sa may 301st sa Infantry Brigade sa Philippine Army, sa Midingle. Sa atong sini nga mga ka-K5, ti bibago ka mag-start sang firing mo sini, gina-orient ka mo anay ang proper etiquette sang pagkapot sang armas, no, nga hindi ka makadisgrasya. So isa sa mga ginatudlo ganina, kung tuod intensyon mo nga mag-try ikaw, mag-test ikaw kung nagalupok ang armas mo, hindi mo ya pagituon, ipagi-target sa kung dinda, no, sa atong sini nga mga ka-K5, always think the safety of other people nga rasi mo nga palibot sa aton sini nga mga ka-K5. I-point mo yung pusil sa dalom, sa lupa, sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan, kag dira mo ya i-test ang tawag sina gani ano mo ang tawag ni bullet check bla or di gani tawag ni i-check mo kung may bala nga nagapundo sa may pusil mo sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. Ina kung matutuod ang intensyon mo nga i-check mo lang ang imong armas, pero kung intensyon mo magmaoy ka magpasikat-sikat nga billboard tong imo tirohon do layo na naguro sa patad nga mambal kang gigintistingan mo lang ang imo sining armas. Pati tabi karon to may nagapanago kami nagatindog to sa may kilid sang tarpaulin o di gani sa may billboard be pagtiro mo to sa babaw to dinto lumapos ang bala mo to kag may natalangan tong pumuluyo. Sa to sining mga ka-K5. Kagang Ilawod Poblasyon Barotac Nuevo, matawan na nga lugar, damo building dira. Kung magpalupok ang daan, ang bala it can reach as high as 10,000 feet mo or 3 kilometers. Amo nang ginatawag nila nga initial muzzle velocity. Tapos ang terminal velocity niyan magpapanaog na mas madasig pa gid na. So to whom it may concern na way na labot. Kung ikaw yung magtiro naman niya nga ng atubang, so kadelikado gid. Ang issue dira sa bong nga ang naga-duty ini sila nga hubog. Kag although kung sa mga banwa ni pag-deploy sa imo ang imo abing agency diri sa syudad, why na sang naga-monitor nga supervisor. So dapat sinaya gina-monitor ini kay very vital ni during mga holidays malang ini way man ni gani katabo gid kon iban nga mga regular days. Pero so lang katabo ini sa mga
holidays. Pero sa natabo ni kay Jiran Espinosa ang ini nga taga Ahoy Iloilo. Na duty saya Christmas Day. Kiti ang gwardiya ni may mania day off mo usually mga tinion nga nag-holiday nag-duty ni sila kay vital man ang ila bantayan. Ang pamangkot subong anong himuon sang Firearms and Explosive and Security Agency Group sa Campo Delgado with this alarming ng involvement sang 3 na ka mga gwardya within a span of 2 weeks involved sa pinatarasa kapag pinalupok. Amo na nga aton sining i-follow up kag saon sa aton sining mga ka-K5 no. Kay hindi ta pwede itolerate ang mga kasubong sining mga pinamatasan sa mga security guard sa aton sining mga ka-K5 nga mga responsable sa pagkapot sang ila sining service firearms sa aton sining mga kuturan kag ang ila sinibla nga sa mga security agencies abi ipasang kagon tani ang ang background checking sa mga ginapang-hire naton nga mga security guards no sa aton sini nga mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan kay banda gamay-gamay lang baisay gasaltik din ang ulo kag magabot sa armas dumduman ito natabo to sang 2020 toto o 2023 kundi kita magsala sa aton sini mga kabyanan dira sa may Robinsons Main ang security guard isang isa ka bangko da luthang ang patay ang delivery boy sang dire sa may barangay Balabagoho sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini ako sa bituon to sa aton sini nga mga kuturan bangod gid lamang sa pagbaisay mga kabyanan sa gindeliver nga pagkaon amo na ka lipot ang paminsaron sa iban nga mga security guard why taman na gina-generalize kay may mga maayo man gani nga mga security ka K5 Fred Pasgala nga madugay na ni nga security guard hambalya never get i-allowed nga mag-duty ang guard under the influence of liquor. Sa itong sini nga mga ka-K5, ti basic na sa ka-K5 Fred Pasgala, ugaling ko sa hindi bala ma-monitor sa mga tag-iya, sa mga security agencies, sa mga establishment owner, ang gwardya. Sa itong sini nga mga ka-K5, kapin pa kung may mga okasyon, madalingat gid nga mag-bakal sing ilimnon, hindi mo na ma-perform ang duty mo, ang pamangkot subong, ang nang si GD nga ginahambal mo kay 5 TED kung anong ginobras ang security agency gipa-duty pa na kung gisuspende na amo nang usisaon naton sa aton sa may salapton man ng security agency nga ginpadala siya sa armas nga way sang proper nga lisensya bala kay tiko na mo risk niya sa kabuhi and kung may mga record din siya nga daan niya nga ga-duty sa yang hubog so very na inang discouraging kay maguba na yung ang ng business nga security agency. Usually sa mga banwan yung mga agency nga naga-mandira mga local mga bago although ay matega pa kanubo ni sa ila pero kulang sila sa monitoring sa ilang mga tao da sa deployment nila da kung naka-duty or wala or naka-duty in proper uniform in proper ang GMRC good manners and right conduct or binastos kay minaoy bangod nga naka euro man na sila no yung exam kompleto na sila kompleto di ba pareho man na sang pulis sa pulis kay siyempre pusil ng imong nga kaptan mo sa aton sini nga mga ka-K5 hindi niya kuon nga gataklos ka lang dira sang batuta o kon sang stick sang kahoy pusil na mo tananda nga mga tawag ni etiquette sa pagkapot sa armas paghalong sa armas ginatudlo na sa mga security guards before sila i-deploy kag i-batunon mga kabyanan. May guro ni antes mag-hire blasang mga gwardya. Paimnon sila nay tanan. Paimnon hubugon. Kung sinong dasig mo para mabala mo kung sinong dasig mo hubog kag sinong mamaoy. Para ma-drop lang nga daan bla initially sa muna nga screening, maibaluan na kung sinong batunon kag hindi. May actual test no. Oo, kay ti iban why man nang tlagsam lang giinom pero kung mag-inom bla ng psycho mo sila bla. Oo, paim na bla sa mga security agency kapamati subong kay naulami naman ang inyong negosyo ho. Paim na nyo kung para dara mabalaan bla kung kaya kuan na gamaoy na sa gagwa spanit niya kung mahubog. Sige, balikan ta na ka-K5 po si ka-K5 Angel. Atong natabo to sa may Hamindan Kapis karon sa aton sa nga pagpangalagad. Diri sa K5 News FM Iloilo. Aton sa nga mga kontrol alas 7:48 sa aga sa aton sa nga mga ka-K5. So amo ning mga pila ka mga series of accidents nga nagluntad mga kabyanan sa pagsugalaw sa bagong tuig no. Sa aton sa nga mga ka-K5 karon
labuton naton ang report ni Kaki-5 Karen Badilla sa pagbalik man naton mga kabyanan sa sining 3 ka mga lalaki nga nagtambay lang sa kilid sing dalan kag ginpangbuno man sa mga kalalakinhan. Ano ang rason mga Kaki-5? Ano kilala ni siya mga ginpangbuno o kung natripingan na ni sila mga Kaki-5, no? Nabala ning mga suspect sinide, no? Amo nang ilabuton naton karon with Kaki-5 Karen Badilla sa aton sini nga mga kuturan. So speaking of accidents sa aton sini nga mga kuturan, mga Kaki-5, ini masubo man nga balita para sa mga sakay, no? Sa aton sini mga Kaki-5 para sa mga sakay sang sining eroplano nga naghugpa mga Kaki-5 kuntani dira sa may Muan International Airport sa may Muan, South Korea. Sa aton sini nga mga Kaki-5 ining Jeju airplane nga nag-crash mga Kaki-5 sadtong December 29 mga kauturan. Ini ang may flight nga padulong sa Muan International Airport sa aton sini nga mga Kaki-5 and ang mga sakay sini mga kuturan naglabot sa 181 tanan mga kabyanan ka mga individual. Lakip na diri ang kapitan, ang iya co-pilot kag ang mga crew sang eroplano mga Kaki-5. 179 out of 181 ang nagkalamatay mga kabyanan. Kag duha ang nakasurvive nga lunsay mga crew sang eroplano mga Kaki-5 nga Jeju airplane sa aton sini nga mga kuturan. Now, nangin tupiko ini mga kabyanan, hindi lang sa dito sa may South Korea, kundi sa bilog nga kalibutan, pati man diri sa Pilipinas Nangin wake up call ini, agod reviewhon mga Kaki-5 ang mga international airport, ang mga design sa mga international airport, no? Sa bilog nga kalibutan, no? Based man sa suggestion sang international aviation, civil aviation, sa aton sini nga mga Kaki-5, nga mo ang nagalantaw kung pasok sa international standard ang pag-ubra mga kabyanan sa mga airport sang iban nga mga nasyon. Tiging question ni mga Kaki-5 ining Muan International Airport sang pila ka mga eksperto nga ako no mayara sang concrete barrier no sa airport. Sa aton sini nga mga Kaki-5 nga well in fact ginabawalan ina mga kabyanan ang pagbutang sang concrete barrier. Magambal ka concrete barrier daw kasubong sang pader bala ging kudalan mong airport ka daw pader ka pag-on sa aton sini nga mga Kaki-5 kay just in case nga may mga kasubong sini nga hindi manami nga paglanding sang eroplano o kung may mga technical difficulties nga ma-encounter ang mga piloto sa paglanding nila sa aton sini nga mga Kaki-5 no wala ginapasugtan tani ining mga concrete barrier suno sa mga expert kay bangod delikado ini sa pag-explode mga kabyanan sang isa ka aircraft sa aton sini nga mga kuturan pananglitan nga mag-alang-alang sila sang landing. Now, ang ining kadisgrasya sang sining Jeju airplane mga kabyanan dito sa may Muan International Airport, may mga investigation ang South Korea kag pila ka mga aviation authorities sa aton sini nga mga Kaki-5 nga allegedly bag-o pa man maglanding mga kabyanan ang ining Jeju airplane sa aton sini nga mga Kaki-5 sa Muan International Airport. Why ani mapanahog Kaki-5 tinang iya sini nga redamo? Why nagmalfunction? Because sang ginaaligar nga bird strike sa aton sining mga kabyanan. Sinulod ka pispes ang ilang makina. Magambal ka bird strike ano ina siya. Usually nagkakatabo ina mga kabyanan kung pa take off or pa landing ang isa ka eroplano. No? Nga kung sa diin ginasumalang sang pispes ang eroplano kag kung kaisa accidentally nagasulod sa may ila sini nga plane engine. Sa aton sini nga mga Kaki-5 ti karo ko magsulod to maglagko nga pispes magaling dito sa sulod ang makina maapektuhan ang paglupad sing eroplano maapektuhan sa aton sini nga mga Kaki-5. Kung ara ka na sa babaw dules ang possibility nga may bird strike kiti mamo ang inyo sini nga paglupad sa babaw mas mataas sa maximum capacity sang paglupad sang pispes mo. Sa aton sini nga mga Kaki-5 amo na nga kalabanan nga bird strike
sa aton sini nga mga ka-K5 suno sa mga experts amo ang pag-take off kag pag-landing sang isa ka aircraft o kon eroplano mga kabyanan. Sa buong aviation technology abin may istorya kita nga pilot nga sa una ang makina ginasuyop ang hangin. Subong ginatulod ng eroplano. Ang puwersa isali na sa likod. So, siyempre, pagbuiloy kasi na kung ara ka sa airport, damo sa mga migratory birds na mo, mga bis-bis madalag ko bala, gaamag ina sila. So, amo na kadelikado, hindi man amalikawan sang pilot, kiti ang gulpil na sa labi nga magtuhaw, mga external factor. So, isa ini sa mga challenge subong sa aviation business kung paano nila matap na kay inang ginapahayag sa mga eksperto nga ang the critical part sang flight is ang pag-take off ang paglanding kay dra mo na matakos ang abilidad and diskarte sang pilot, kag co-pilot kung paano nila i-maneuver. Manotice mo kung mga magalumo ng panahon ga pa-take off pa lang gauyog-uyog ng ang eroplano. Pero may iban man nga bisan gloomy abing tempo, pero kay balo magpadala paanod-anod lang drive ang ang pilot. Pag saka mo why na sang konsato, why na sang balsi. Hindi mo masyado mabatsagan ang turbulence kung sa eroplano. So amo inang technology subong nga ang tulod ginatulod na subong mo ginatulod na ang force sa linya sa likod sa eroplano amo na nga gabutsog mas madasig na subong ang flight madasig na subong pero amo na ang risk ang bird strike kapin pa kon ang mga lugar sa palibot sang mga bukid and isa sa gina-question subong kun nga may barrier nga may mga mga sagabals dalan hindi pwede na nga may pwede madala sa ang eroplano kung magdalagan sa runway. Kagati ginatun-ani subong sang mga eksperto no sa aton sini nga mga kuturan ang ining amo na nga mas manami man nga makakuha tani sang mga personal man nga mga comments and statements sa mga aton diri nga mga aviation schools no diri sa aton diri sa Iloilo no kung ano ang ila sining observation diri sa aton sining mga kabyanan mga ka-K5 no kay ang ining mga expert subong may nakita gani ko nga video nga ginalantaw nila kiti ining ang percentage bala nga mak-crash o kon maaksidenteng sa eroplano tama kagamay mga ka-K5 no mas taas pa ganing percentage sang inablang maksidente ka sa barko no sa aton sining mga ka-K5 kiti kisa may mga bagyo sa aton sini nga mga kuturan ining mga series of accidents sa mga eroplano kung hindi technical problem no mga external factor bala mga kabyanan no nga nagaresulta sa pagkamalfunction sang makina sang eroplano bird strike niigo mada sang grabe nga turbulence ang kilat no sa aton sini nga mga ka-K5 or whatsoever sa aton sini nga mga kuturan may nakita gani ko nga video nga I do not know kung gina-consider ina subong sa mga aviation companies, no? Kag mga sa fields ng aviation business. Nga inabla kong pananglitan may bird strike. Do ang passenger seat sang mga pasero bla sa aton sining mga K5, do may separate capsule bla, no? Inablang pag for example, may malfunction, ang main body sang eroplano masipak sa passenger seat sa mga pasahero no sa aton sini nga mga ka-K5 agod nga ma-separate sila tapos gulpi lang may magwa nga mga tuwag na nga do parachute nga makontrol ang paglanding nga hindi grabe ang impact may mga kasubong sini nga mga technologies nga ginalantaw but I do not know if that is applicable o kon in reality matun-an sang aton sini nga mga expert no sang aton sini nga mga scientists no nga obra sang naga-design nag-obra sa mga aircraft naton sa aton sini nga mga ka-K5 kiti ano malani sang una ginapanumdum ta palang gani na sang una pero subong gani may mga technologies na nga ginagamit kita nga hindi mo may imagine sang una nga matabo ina ka-K5 ted mo nagalupad na so amo nang tayog pa man nga mga ambisyon
Pero ti sa mga kasubong sini, tani pa duman nila kung paano nila malusutan, no? Ang ining mga unexpected incidents, especially ning bird strike nga ginatawag, no? Kay Ted. Bisan subong threat man nagyapon ini, bisan diri sa aton sa Iloilo International Airport, kay kun napalibutan na sang bukid mo. And may matinion ganin ang ginauntat man ang biyahe for the meantime kay ginatabog inang mga migratory birds. Migratory kay nagakuan man sila, nagabisita, galinain gilumpat-lumpat man na sila. Galing kay kun kuan nila sa maglupad, kuan na sila mo inang panong kung sa tingob ina sila. So kung matabuan kita abi nga nagapa take off ang eroplano, nagapa hugpa ang eroplano kag mag-abot sila, gaamag abi sila mo. Gaamag ini sila sa kuan sa nang kung sa aton ilise sa makinagi blas ang kuan kag tapos ginasuyop sila. Gina-vacuum sila. Hindi man nila gusto galing kay grabing puwersa sang engine sang eroplano. Kung lang taon mo ang record from November until December, damo-damo sa mga insidente sa eroplano. Apat series of plane accidents. Sa Azerbaijan may isa nga eroplano to. Sa November may pag ito cargo plane from sa Lithuania. May isa tong napatay. May isa pag dito sa Canada Air sa Nova Scotia. Sa Canada. Kay do wala ni Oo. Ni do water landing ni sila. Tapos may isa pa gid nga Qantas Airlines sa Australia. Pero nabatyagan na to dayon sang pilot. Nag-kuan sila kay long flight no tani. Nagkuan sila nag-ilis lang sa eroplano, ginpatulog lang sa hotel ang mga pasahero and pag-aga nag-ilis lang sa eroplano. And ining latest gid ining natabong ini sa Jeju Airlines sa kuan sa may South Korea. Although nga malayo na siya sa kuan sa Seoul. Mga 200 kilometers. Do probinsya nga klase. Do sa aton baladi halimbawa kung ang capital is Manila. Natabo sabi do mga somewhere in Mindanao nga area. Oo. And actually kung alam mo sa video gani nakapanaog na siya mo. Although nga hindi ya maliso to, galantaw gani ko nga. Ang landing gear ya way pwede mo ipadakuon ang video kay 5 Paul. Ang landing gear ya way magwa because nga tinagmalfunction ang makina. Hindi na mapagwa sang pilot. Ang ginalantaw sa mga expert kay notice commander sa may Iloilo International Airport. Ang balko de mamo gina-issuehan subong ang concrete barrier mo nga gimbungguan sa eroplano ang motong resulta sa pag-explode ya paglupok ya. Diri sa may Iloilo International Airport, tuwag mo kami makita nga concrete barrier, magluwas sa building mismo sang International Airport, nakita talaga ng mga steel. Pagwa dito sa may parkingan na hasta sa duway gid kada sang grabe nga concrete barrier nga makita kay do ginabawalan ini siya. I do not know kung ano nangin design sang sining eroplano tapos ang ila sining runway ti ara makuno sa standard o galing kakita kani sang sang tuwag di naging padanlog mo sa salog bala, no? Floor wax. Floor wax tabi. Tapos pahabuyan mo da sang botilya or whatsoever nga hindi mo ma-control kasi danlog ang dalan, ang runway. Hindi mo man mapuntat because nagmalfunction ang makina mo, hindi mo man mapaliso ang imo nga monobila da or ang controller mo da. Kaya may nagambal ng iban nga tingaway giliso to sa may mga lamon to. Hindi ya gani maliso kay pagliso ya kay way gani nagiparaog ang iya sining landing gear. Tuwag ni nga iya sining landing gear. No, way magpanaog. So kumbaga nagsudsod sa mga kabyanan sa aton sining mga kakipay mamuti kung sa tsuri paninaton mga kabyanan. The more nga nagadugay, tapos binabalaba bing runway kay 510 no or wala bisang concrete barrier. The more nga nagalaba ang iya sining nga tawag ni nga iya nga ginadlaganan sa case ni sang Jeju Air, the more ni siya nga nagamat-amat hinay mo. Nagamat-amat slow down. Ti kung wala concrete barrier nga magresulta sang grabe nga impact sang pagkabunggo, probably and may tendency nga may damo gid sa makasurvive kag mabuhi. O galing kay bangod grabing impact, grabe ang boylo, grabe ang boylo. Tapos may concrete barriers punta, ti malambing eroplano. Kay eroplano ni buta ni kay 510 sang gatong kag sang sang kuryente. Aviation fuel. Oo.
So aton sini nga mga ka-K5 nga pwede gid magresulta sang pagkalupok sini mga kabyanan. Kung nagsob-sob lang sabi, kung wala sa nabungguan nabi nga concrete barrier, hindi ito sa mag-explode. Ang naka-survive nga duha ka bilog sa likod nga parte sa ikog na sang eroplano. Pero ang iban dito nga nagtalabog pagani, that means nga mo nakabaskog sang puwersa. Iban dito nagtalabog as iban tag 200 meters mo. Ang iban ganin hindi na makilala gani kay sunog. Kay nasunog dayon kay nag-i-grab do sa aton bla natabo bla nga do gin sindutan mo ang posporo bla ang palito na pag i-grab ya tiubos na dayon. Kay may nagbunggo sa barrier. Correct. Pero ang i-troubleshoot mo gid na nga malikawan mo tani ang bird strike ang pagsulod sang pista sang migratory birds. Ano nga design? Ano maka-design sang bag-o balang mga aviation companies naton sang bag-o nga design sang eroplano nga hindi gid kasulod ang bird strike sa mga engine sang eroplano kay ang critical nga mga kumbaga ang critical bala nga parte sang eroplano amo ni siya ang engine especially sa mga lagko ng eroplano no. Sa mga gagmay ng eroplano naman, nakita naton, na-review naton sa pila ka mga presentation sa mga experts naton nga mga ara sa aviation companies. Ang sa mga gagmay ng eroplano, kay wani sila gawa do hindi na visible gawa ila engine, ang delikado naman ang ila sini nga windshield bala. No? Kay prone na kuno kung grabing impact sang bird strike bala, mabuka ang windshield sang eroplano sa aton sini nga mga K5 sa pilot seat sa pilot area nila sa aton sini nga mga kabyanan. Di magsulod ang hangin, hindi na makontrolar kay ti gamay mo. Sa aton sini nga mga K5 amo na daang mga delikado, no? Paano ni mapapag-on, mapabaskog, mapabag-o ang design sa mga aviation companies naton nga mapa-upgrade ang aton nga mga eroplano. Nga hindi ta man mabaton kay K5 nga bangod lang sa pispis nagkramatay may mata mo. Ay ara pa na gani. Kung sa bagay subong sa una magsakay kay suplano kul bangka ganyan kay pag-uyog-uyog ya panghampak sang baskog hangin sa babaw. Pero subong may mga technology naman nga ginahimo ang ang advance na. Kaya isang una to na disgrasya to sa may Cagayan de Oro. Kung hindi kita magsalaging balikan naton to ang historya nga nagkramatay to Cebu Pacific Airlines ato siya no. Sa aton sini nga mga K5 ang natabo sad to, wala pa ya kita sang unaya sang kuon nga subong autopilot. Paglupad mo na sa babaw ya autopilot na lang naman kakabyanan mo. Kung di computerize na pindot-pindot na sa pilot to galutaw ka mo da. Sa aton sini nga mga kabyanan sang una manual. Ang visual reference sang una manual. Butsilingon kanang makita sa mata sang piloto. During that time, ang flight nga to from Tacloban nagre-routing sila mga kabyanan. Sa aton sini nga mga K5, then ang piloto kay grabe ang tawag ni sa aton gani ang fog, no? Ano gay sila no lang fog ang tunog. Ang tunog. Sa aton sini nga mga K5, abiya mataas pa ang ila sini nga ara pa sila sa panganod sa clouds. Mataas pang ila sini nga ginaagyan gali timo kay may bukid nga taas-taas sa aton sini nga mga K5 sa punta. So dito sila nag-igo sa babaw sang bukid. I forgot the name sang bukid nga ara na pamtang sa may probinsya na, sakop na sang probinsya sa Misamis Oriental kung di kita magsala no sa aton sini nga mga K5 and it was shared to us by our friends sa media dito sa may Cagayan de Oro. Nakatuan at man actually ang site sa aton sini nga mga kabyanan sa aton sini nga mga K5. So amo na sang una ka ano pa bla do ka delikado no or ka-risky magsakay sa eroplano. Pero ti sang tang nagadugay nag-upgrade mo ti subong maglupad ka muna sa babaw, autopilot na ya, naka-autopilot. Tapos may mga radar pa na K5 mabalaan mo. Kung hindi ka danay mapinahinay ka danay kay may manugugpa to, may manuglanding, may manugabot ng eroplano. That is why ko kaysa sa ibabaw kintingala nyo duway kami glupad daw steady lang ni kami. Ga-delay ang flight nyo bangod nga may mga nagalabay pang eroplano nga naka-schedule for landing, hindi na sila maglanding kung balaan nila nga may manugabot ng isa ka eroplano o kung may
manugugpa nga isa ka aeroplano sa aton sini nga mga usually, K-5. may istorya gani ko nga pilot, si Captain JB Distura. Malya, pag lupad na iya, ang pilot, tawhay na namo. Tawhay. Bantay na lang sila, oversee na lang. Oo. Either nga mag-speed up sila or mag-slow down. Daw salakyan man ang kalimbawa niya. Duwa ni sila co-pilot kag ang pilot mismo. And amo nang nabalya nga bisan gani ang mga expert nga na istorya tama, the safest nga form of transportation is airplane. Provided nga wala lang sa mga factors that may hamper sang biyahe. Unang bird strike or anything blah. Kay once nga ining stable ang biyahe, stable ang aeroplano, matawhay ka tama. The safest the safest form of transportation is airplane. Although nga iban dasig. Okay, dasig na siya mo. Pero iba sila nga na-dispute nila, hindi gusto nila sa barko. Pero iba may fear of heights, may iba may mga fear of may phobia. Phobia sa tawag ni sa pagsakay sa aeroplano. But ini siya mga external factors ti. Kumbaga mga ano na lang niya, mga unexpected mga series of circumstances niya sa aton sini nga mga ka-K5. Pero pinakadasig, pinaka-safe, pinakatawhay, aeroplano. As long as may kwarta ka brog bakal ticket mo. Di sa karon inong atong issue sang bird strike, no? Isa lang tuya sa mga gidalantaw. Pero ang South Korea Transport Ministry ginaimbestigaran subong ang pag-extract kag pag-recover sang black box sang eroplano. Ang tagsa ka mga eroplano may ginatawag na sila nga black box mga kabyanan, mga ka-K5. Sa black box kana, kumbaga mo na sa ang recorder bla nila sang tanan-tanan nga mga radio and communication transactions sang isa ka aircraft. For example, binag-radyong piloto da nga Muan International Airport, we need your backup, no? Please stand by dang mga mga fire bureau mga bumbero da or mga responde dira kay do may problema kami, may engine problem kami, etc. So in support. Dira na mabalaan ang communication last communication sang piloto sa aton sini nga mga ka-K5 kung anong ginambalya, ano ang natabo sa eroplano antes nga tabo atong aksidente. Ito ay pagaling recover ang black box munang very vital gid kay kung sa radyo di ang mulang tape on air mo bla. Kung anong ginpangambal mo during your program, makita na dayan mabatian dira. So anong exchanges sang communication sang control tower kag sang mga pilot kag co-pilot. Te subong grabe ni subong ang pressure sa South Korean government, no? Sa pag-explikar ni sa mga tawag ni sa mga pamilya sa mga pasero nga nagklamatay. Kung kita magsalali ni sila sa Thailand or Taiwan. Sa Thailand. Thailand, no? Going to Muan, South Korea. Iba ni sila ma-celebrate ni New Year. Dito sila New Year sa South Korea. Iba ni mga bakasyonista. Ang iba ni siguro mga residente man sa South Korea. Sa atong sini nga mga ka-K5 ti subong gina-challenge ang South Korean government. Especially subong nga may mga political issues pa sila dito, sila nga pungsod kay ginaralihan pato ang ila sini presidente kag prime minister nila, no? Ginapa-impeach pato subong ang ilang presidente kag prime minister sa aton sini nga mga ka-K5. So aside sa political challenges sa aton sini nga mga ka-K5 dito sa South Korea, may problema pa sila nga dapat sulbaron ining paghatag sang kasulbaran sa sining natabo nga pag-crash ng Jeju airplane dito sa Muan International Airport. May salabton bala ang mga aviation operations dito sa South Korea sa Muan International Airport sa pagbutang sang sining concrete barrier, no? Kay ang mga International Aviation Authority nagahambal nga dapat wala sang concrete barrier sa isa ka international airport or kung sa isa ka kalandingan sing eroplano sa aton sining nga mga ka-K5. Pero pamangkot dira sang san-o pa napahamtang inang concrete barrier. Kag kung wala may isang aksidente, nga asubong lang natalupangdan mga ka-K5. Anong purpose nga nagkatalo sa concrete barrier? Kay suliwanan mo giman. Makita mo lang sa runway ang mga grill siya na ang suga, no? Ang suga sa gabi ibla. Kag ang makita mo dabi, kuan ni malagko nga malinya da nga drama taxi, drama pundo ang eroplano. Pero dapat ya kung sa lugpaan niya, hawan gina. Hawan. Why kag yasa dapat masangitan da. Kita mo
ang mga airport design kita mo notice mo mangkilid yung mga talamnan. Oo. Oh. Kaya gina-discourage, gid bisan diri sa aton sa Iloilo Airport, hindi sila nakapataas gid as 7, 8, or 9 stories. Hindi pwede na da. Hindi pwede kay ginalikawan ang posible mga worst case scenario sa pagugpa sa eroplano. Oras alas 8:13 sa aga. Sa to sa mga ka-K5, dugangan tang mga diskusyon sa mga kabyanan, kag makuha man kita sa mga sentimento kag comment sa mga aviation expert naton diri sa may syudad sa kag probinsya sa Iloilo. Paano man ila makomentary sa mga kasubong sini nga mga insidente. Ang oras alas 8:13 sa aga. Oras gidulong sa tusigarawan sang DTX 500 food supplement, ang DTX 500 nga sarangin makaparubo sa atong blood sugar level kag high blood o kon hypertension. Maginom sang DTX 500 mga ka-K5 agon marikawan ang mga malala nga mga balatian. Magkabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa and you're more than I could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angles, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to go as to where our
Pagka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina na kabato na ako niya. Tao ka, happy birthday. Sana malala ako niya na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo sa Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lonia! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, mga ka-K5. Welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Sa gihapon ko po dinyo ka-K5 Reyes Pea Umalay, ka-K5 Ted Ojero Francia. Alas 8:27 sa aga, sa aton sini mga pinalangga ng mga tagpalamati. Inom na kabos sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Oy sa mga grabing kaon sang lechon, sa mga mantikaon nga mga handa sang New Year, sang mga matamis nga mga pagkaon sang New Year. Daw kanami-nami kadamo-damo sa mga dessert nila sang New Year.
sa aton sini nga mga ka-K5 as inawili kamo sang hamal kag sang pasulod sang dessert bala sa inyo sini nga baba mga ka-K5 kag nalipatan nyo mag-inom sa mga suplemento nga sarang nga makapahagan-hagan sang mga posible nga mga balatian nga nakuha ninyo sa grabe nga kinananay inom nanay kag lamo nanay sa aton sini nga mga ka-K5 sang New Year. Sa aton sini nga mga kauturan, so dapat inom kamo sang mga suplemento. Birahin nyo na nga daan inom mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kauturan, ano na siya nga mga suplemento ni Dr. Amil Itangoy ang ginambal naton sa inyo. Number 1, ang Clinica DTX 500 food supplement. Ang Clinica DTX 500 mga kabyanan, mga ka-K5, no? Mayara ini sang ginatawag naton nga superior antioxidants. Di superior antioxidants nga halin sa mapait kabahin sang amarguso kag sang panit sang tubo. Ang panit sang tubo mga kabyanan nakitaan sa mga eksperto nga manggaranon kala ini sa ginatawag naton nga antioxidants. Butsilingon ang tanan nga mga toxins, toxic sa lawas naton bagod sa mga kaon kag bisyuta. Ginapagwa sang sining DTX 500. Ang mga guba-guba nga mga cells, mga selula sa lawas naton nga ginaguba sang free radicals bangod sa mga bisyo naton kag sa stress naton. Ginakayo, gina-repair sang Clinica DTX 500 mga ka-K5. So that is why nga dapat inom kamo sang Clinica DTX 500 food supplement. May ara sang amarguso kag panit sang tubo, gin-extract ang mga mapait, ging-separar ang mga matamis mga kabyanan. Ang Clinica DTX 500 tested and proven na sang pila naton sini ka mga kuturan nga nagagamit karagapawan nakapamatuod kung gaano kaepektibo ang Clinica DTX 500 sa pagpanubo sa aton sini hypertension sang high blood kag pagpanubo sa aton blood sugar level. Ang Clinica DTX 500 mga kabyanan ginapanami ang blood circulation sa lawas naton, ginapanami ang pagdaloy sang dugo sa mga kugatan naton agod malikaw kita sa balatian nga aneurysm, stroke kag cardiac arrest. Kay mamukod di manami ang aton sini nga blood circulation, hindi man manami ang aton sini nga breathing, ang aton sini pagginhawa mga kabyanan. So dapat inom kita DTX 500. Parisan mo sang Mighty C, si Mami TC sa tumkon ilaya. Pero migid nagatumar sang DTX 500, ginaparisan niya sang Mighty C. Ang Mighty C di alkaline vitamin C. Subong nga vitamin C ang aton nga mga ginainom, no? May ara nga mga vitamin C nga synthetic, no? Hindi siya herbal. Butsilingon mga kabyanan, pag ininom mo na siya, may mga acidic nga mga vitamin C nga nagasulab, nagahapdi ang imo sini nga surok-surok. Ining aton sini nga Mighty C di alkaline-based vitamin C ni Dr. Amil Itangoy, non-acidic vitamin C. Anong butsilingon sina mga ka-K5? Ang butsilingon sina mga kuturan, no? Nga bisan imnon mo na kagula unod ang tiyan mo, hindi magapdi ang imo surok-surok. Amo na siya ang Mighty C nga alkaline vitamin C mga kabyanan. Ang Mighty C, do kasubong ina sa nagkaon kasang 15 tubto 20 tanan ka mga citrus fruits o kon orange, no? Kay mamo sa mga maaslom nga mga prutas, dira mo makuha ang vitamin C, no? Pero kung magbakal ikaw subong sang mga citrus fruits, sobra pa sa 10 ka pesos ang presyo sa isa ka bilog. So diin ka makatipid, no? Kaon ka lang yung prutas kung naidlaw ka, pero kung gusto mo makakuha sang vitamin C, bakal ikaw sang Mighty C. Kay ang Mighty C mga kabyanan tag 8 pesos bala na. Kung sa klinika di alternatibo, kabantay ka perme pamati kas K5, may promo sale, makatipid ikaw pras kay Mami TC nga perme nagapamati sa K5 News FM sa Tumkon Ilaya Putotan. Nabatian niya diri nga may promo sale sang 29 to 31. Kung di nagpangumpra sa nagbakal sa kay makabarato sa kaysa magbakal sa mga butika. Kag kung gusto mo magpa-check up sang libre, may mga free consultation kita mga ka-K5 sa mga klinika product center naton. Sa may Miag-Aw, sa may Kalinog, sa may Pasig, kag diri sa may Haro branch naton. Nga napahamtang sa mga malapit naton sini nga mga lugar. Dira sa may Kalinog, sa may Cosmart, Kalinog, sa may Pasig, dira sa may poblasyon, Ilawod, Pasig City, tupad sang Arthur Shoes. Dira sa may Miag-Aw, Orby Street, Miag-Aw, tupad sang MCR Agriventure. Kag diri sa may Haro branch naton, tupad gid lamang sang St. Robert's International School sa malapit sa Robinson Saro. So dira na pamtang ang aton nga mga klinika product center, free consultation, wala sang bayad, kag sigurado nga ang mga produkto ni Dr. Amil Itangoy hindi peke kag original ang inyo mabakal kung dira kamo magbakal. Kay damo na subong ang nagalapta online ginailog-ilog ang produkto ni Dr. Amil Itangoy kay balaan nila nga damo nagagamit kag epektibo ang produkto ginapeke nila mga kabyanan. So halong kamo sa mga peke nga mga produkto para pinaka-safe bakal kamo sa mga product center naton or di gani message nyo ang mga empleyado sang K5 News FM Philippines kag Iloilo. Kay sigurado original nga produkto ang inyo mabakal.
alas 8:32 sa aga. Kinanglan gid subong detox. Damo gid sang kinananay. May mga iniinom, damo gid ang aton intake sang mga gidadumilian. Galing kay hindi kita makalikaw gid bangod nga may mga pagtililipon. It's high time nga mag-detox sa subong. Anong imuon mo? Galingin ulo mo, kadto ka dara sa product center sang klinika. Malapit ka dara sa Pasay, dara sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog, sa Miagaw, kag Haro, Iloilo City Branch. May free consultation. Kag magtumar ka na, DTX 500. Nagalikaw sa imo sa cancer, sa stroke, sa sarcoma, kag iban pa gid nga sa isang balatian. D3 Bio kag Mighty C. Sa mga kabataan patumara sila sang Mighty C syrup for kids. Magpangape ka, nagasulabi mo tiyan, hindi ka maguntat pangape. Ilis ka lang sa imong nga kape. Halin sa 3-in-1 nga damo kalamay, kung lang taon mo na sa imo tasa, ang lugdang niya sana da puro kalamay, saylo ka na sa DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Sa mga mahilig magpamasahe, mag-relax kay kinapoy gid sang linagaw, sakit tiil, magpamasahe ka kag mamanyos DTX Herbal Oil, lavender or lemon scent. Sa mga constipated, damo na nga kinananay pero daw gid sa nagagwa sa imong large intestine, wat isa na semana way pakimok pamuhin. That's already a cause for alarm. Magtumar ka sang klinika Spore Biotics. Klinika Spore Biotics. May UTI, urinary tract infection, dysmenorrhea sa mga babae. Klinika Spore Biotics. Kag sa mga lalaki nga balik naman sa trabaho sa gabi, mga nagatrabaho dara sa call center, guardia, mga gasoline boy, driver, para makabato ka mo sa pulaw, may persa ka mo sa pulaw, mag-extend food supplement for men. Kaya nagatap na maninis ang arthritis. Sa mga mahilig mag-marinate sa pagkaon, magamit ka mo sang 1 calamansi juice powder. Kag namin maniniim nun, either hot or cold, ang 1 calamansi juice powder. 1 calamansi juice powder kag may TC nagapabakod sang immune system. Subong mangin conscious kita sa pagsugod sa bagong tuig nga healthy kita. Kag hingaliti ining libre nga consultation nga ginatanay sang klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center kag makapasakop ka pa sa Suki Ayuda Promo. Sang Suki Ayuda Promo sang klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang good news, kag tanan niya mga food supplement kay ni, wala sang overdosage, wala sang side effects, kag approve ni sang Food and Drug Administration. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alas 8:35 saga oras sa K5 News FM Philippines. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati ang Balan Sir Jimmy sakto gina damo piki subong si Ray halong kita tanan sa piki. Yes. Sa mga produkto ni Dr. Emil Itang may mas mayo nga bakal kamo sa Klinika Product Center or di gani sa mga reliable nga mga online application sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Kag diretso kamo pamangkot sa amuna no sa mga empleyado sang K5 News FM Philippines. Sir Benji Astorias, good morning and Happy New Year. Kay Ma'am Luna Mondido sa may Hong Kong, Ma'am Luna. Happy New Year. Kamusta ikaw da, Ma'am Luna? Sa tanan-tanan nga mga Fans Club International 1 and 2 nga nakatutok subong aga sa Foro de los Pueblos. Kay Ma'am Lizelle Caloyo nga nagapamatigid subong aga. Sa oras alas 8:36 sa Foro de los Pueblos program naka-standby si K5 Angel May Ciudad. Ang aton sining sister station dira sa K5 News FM Rojas sa update sa siniman nga nag-viral nga video mga ka-K5 nga ginapulihan sa mga residente tong pulis sa aton sining mga ka-K5 dira sa may Hamindan Capiz. Ano ang gintunaan sang sining kinagamo ka-K5 Angel kag diin ni subong ano na ang sitwasyon sang sining mga ginpang dakop sang aton nga mga kapulisan dira sa may Banwa sang Hamindan Capiz. Ka-K5 Angel May Ciudad sa report, please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Angel. Sige. Balikan ta K5 Angel May Ciudad. Okay. Please ano na K5 Angel ang imo sining signal no. I-plus ta tanay mayo no sa aton sining mga kuturan para at least kampiyon ang imo sining pagsulod diri sa K5 News FM Iloilo. K5 Angel sa report, please come in. Nag-umpisa ang ginamo bangod sa natabo nga vehicular accident sa atubang sang plaza nga sakop sang poblasyon Hamindan Capiz kang Enero 1 pagsug-alaw gid sang 2025 mga alauna imedya kang kaagahon. Ini base sa mga information nga nakuha naton halin kay Police Lieutenant Liberato Kagampang Jr. ang hepe sa Hamindan
PNP. So nasagairan ang tricycle nga ginamaneho ni alias Jowa, 24 anyos, residente sa Barangay Esperanza, Hamindan, Capiz, ang pulis na nagapatrolya sa karsada malapit sa porsyon man sa police station sa Hamindan. Siguro bulubanta naton mga 10 metros ang kalayuon sa Hamindan PNP kung sa diin natabo ang insidente. So nasagairan sa tricycle nga ginamaneho ni Jowa si Police Corporal Apolonio Jonel Liaet nga assigned sa Hamindan PNP. So nagbulid-bulid ang ini nga police personnel kag nagguba ang iya nga sapatos. Tungod mayara sa insidente nga natabo sa K5 Ray, gin-invite sa PNP ni Corporal Liaet ang driver sang tricycle nga si alias Jowa pakadto sa ila nga police station. Pero antes ni ang rason kung nga ang nakalabot sa poblasyon Hamindan, Capiz ang tricycle, halin gid ini silaya sa Barangay Esperanza sa ilang nga lugar kag pakadto sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Banwa sa Hamindan tungod may ara sila sa himata nga naaksidente sa ginasakyan nga motorsiklo kag ila kuntani bisitahon kag lantawon kung ano ang sitwasyon. Kagamo na to nga pag-abot nila sa poblasyon sa Banwa sa Hamindan, nasagairan nila si Corporal Liaet hasta nga gin-invite nila sa PNP nga makadto sa sulod sa police station tungod may aksidente nga natabo. O galing, samtang nagapakadto sila ka K5 Ray sa police station, nangin padlos ini si alias Jowa. Corporal si alias Jowa ka K5 Angel, sorry to interrupt, ay makita na mo din sa video, una yung nga do ginasaway ka gina kompronta sang pulis, ang nakapula. Tapos gulpira ni dalagan ining si Jacket Chani nga nakaitom ni. Sino ni diri ang ang main subject ani? Ang nakapula amo na siya si alias Jowa nga driver sang tricycle sa K5 Roldan. Aka K5 Ray, and then ang nakaitom nga nag-flying kick sa isa ka pulis, amo na siya si alias Mark Jason, 29 anyos. Lunsay na sila nagasakay sa tricycle nga halin sa Barangay Esperanza, Hamindan, Capiz. Mga hubog ni? So makita, yes, nakainom ina sila sang makahulubog ni ilimnon, inaman naging kompermar sa aton ni Police Lieutenant Kagampang Junior. Okay. So amo na ng plastada ka K5 Ray, kundi makita dara sa video nga ginakapta na dara ang pulis na nga nagakapot sa nakapula nga lalaki, which is amo na si Jowa, amo na si Police Corporal Liaet. So nakita ni Staff Sergeant Esquias Villeza nga nagapagimpadlos na ina si Jowa, which is amo na siya nakapula nga makita sa video. That's why naging palapitan niya ang iya nga upod nga PNP personnel para magbulig linya kuntani nga madala pasulod sa ilang nga police station. Inang si alias Jowa nga driver sa tricycle. O galing samtang nag-istoryahan na kag nagabinuligay nga mapadala sa police station, nagpalapit inang nakaitom. Nga amo na siya si Mark Jason kag nag-flying kick sa kay Staff Sergeant Villeza. Dira nagid nada ka K5 Ray, nag-umpisa nga nagbalos ang PNP. Makita pa dira ganay sa video nga may pagpukutay pa sa part sang PNP personnel sa nagigda pa sila sa karsada, nga dilang ginumugay pa at nga may makita pag dira sa video nga may iba nga mga individual. Inang iba nga mga individual, hindi na sila yakaupdanan sa tricycle nga sakay nga upod si alias Jowa kag si alias Mark Jason, kundi mga bystanders ina sila. Dira sa plaza nga nakita nila nga daw dihado ang PNP kag sa ilay at paglantaw hindi sala sa PNP nga sila pa ganing una na agrabyado nga i-plaster lang nila obligasyon at PNP nga arestohon nag involved sa insidente. That's why nga ginbuligan nila nga nakabulig dira pila ka mga sibilyan sumbag sa kay alias Mark Jason. Hasta nga ang driver nga si alias Jowa ka kay Fabre nagsumbag naman sa kay Corporal Lianet hasta nga madamo na nga sinumbaganay ang natabo. Pero kay 5 Angel, duha lang ni sila si Jowa kag si Mark Jason or kung may upod pa sila nga iban? May upod sila nga iban. Kaya kita taga may babayi. May babayi kita nakita di. Oo, inang babayi upod nila na ka kay Fabre sa tricycle halin sa Barangay Esperanza.
So, kay total of pila? 5 sila tanan kabilog ka K5 Ray kasakay sa tricycle. Okay, pilang lalaki dito? 4, tapos isa ang babae. Ang duwa ka lalaki nga upod nila wala nag-intra? Wala nag-intra. Okay. Nakita naton dire, doon na dulaan gid animo si Mark Jason. Ano ni bangod sa tapungol nga nagom niya? Yes. Kay sino tapungol tong nagkaresulta gisang pagkadula sa animo ya? Kay Corporal Yait. Tungod man niya nalipong na sa insidida ka K5 Ray, tungod man na sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. That's why nga daw dati ang impact siguro pagkasumbag sa iya kay nagpinukutay naman to sila prior pagid nila. So amo na ang plaspada at nga nagsulod naman sa eksena ang isa pagid ka police personnel nga si Police Corporal Jovel Biseo. Halin ini saya sa police station. Kag nagkadto para magbulig tambag para mapauntat na ang ginamo pag sa bulig man sa pila ka mga bystander sa area. That's why nga napauntat man ang amuya nga ginawo nga do naglawig sa masobra 1 ka minuto tag 43 segundos. Hasta nga napaguntat to kami mga bayluhanay padara nga mga istoryahanay, may mga pinungganay pa nga natabo antes gid maplastar kag nadala ini ang duha. Ini si alias Jowa kag si alias Mark Jason sa sulod gid ya sang Hamindan PNP. So nakaangkon ini sa mga lagob sa ilang nalawas ang police personnel nga si Corporal Yait kag si Staff Sergeant Villeza. So sa subong kay K5 Ray ang pinaka-latest naton nga information nga nakuha man direkta mismo kay Police Lieutenant Kagampang Jr. bago lang sila abot sa Hall of Justice diri sa Rojas City para mag-file sang kaso sa duhani. Ang kay Jowa, which is siya gid ini ang driver sa tricycle nga nakasagaid kay Corporal Yait, ang iya nga kaso 3 kabilog. Una, reckless imprudence resulting to physical injury kasi siya yung driver sa tricycle. Sunod, ikaduha niya nga kaso, direct assault, kag ang ikatatlo, resisting arrest. Ang sa kay Mark Jason naman, duha lang niya ang iya nga kaso, direct assault, kag resisting arrest. Tungod to sa natabo nga rambol. So kung matapos na dari subong kay inquest procedure ang pag-file sa kaso sa duha ni ka mga civilian. By the way, upod man dari subong sa Hall of Justice ang 3 ka mga pulis nga napang-mention naton, si Corporal Yait, si Staff Sergeant Villeza, at si Corporal Deseo. Nga amo ang na-involved kung nakasaksi man sa mga insidente. Tungod sila man ini, ang mga tagreklamo nga ma-file sa kaso. At sang ulihi, hinulsol ang duha ni nga involved kag ginako man ang ilang nga mga ginpanghimo sa PNP personnel sa Hamindan. Pero ulihin na ang tanan kay pasakaan gid sila ya ka K5 Ray sang kaso subong adlaw. Kay K5 Angel, anong nag-trigger sa ila nga dumedyon na may resistance kada tabo sa pulis kay nangakig sila kay naawat ang tiyempo nila nga imbes magkadto sila didto sa pamilya nila nga naaksidente to sa may MDRRMO to dapit to nga area ginpatawag sila isang pulis kag ginimbitar sa may prisuhan bangod sa nasagaid nila ining isa ka police personnel amo na ang umpisahan sa kainit sang ulo nila. Yes, exactly ka K5 Ray pareho sina sa na-mention nimo tungod na delay sila at the same time underman sa impluwensya sa makulubog ni ilimnon nga daw dasig nag-init dayon ang ilang nga ulo ya sa among insidente kag isa wala lang man nakalantaw nagbulig pa hasta nga nagala. Kay kuno sa PNP, kung wala sang resistance nga natabo sa part ni Jowa nga nagapaginpadlo sa sandalon sa police station, wala naglabot sa nirambulanay nga part nga nakuwaan pa sang video nga matches amo na subong viral kag ginaistoryahan diriya sa probinsya sang Capiz. Okay. Ining video nga nagkuha sa video sino ni? Civilian? Yes, civilian ka K5 Ray ang nagkuha sa video nga ara sa natabuan. Okay. So makita na tatlo tanan ka mga police personnel din sa video no ang nakuhaan or 4 no ka K5 Angel pero ning 3 lang ka mga police ang nagpa-file sang kaso against sa sining duha ka mga mga maghimata ni no ining kay Jowa alias Jowa kag ring kay Mark Jason ka K5 Angel May Ciudad. So subong ara na sila na pamtang gyapon sa may Hamindan na police station na ka K5 Angel? Yes. Subong ari sila sa Rojas City, sa Hall of Justice, ka K5 Ray, kaya as of this broadcast time,
i-file ang kaso based man sa latest nato nga nako ang information halin kay Police Lieutenant sa Gampang Jr. Ma'am Angel, si Ted ini. Yes sir Ted. Oo. Sympathetic ang crowd sa ang crowd sa pulis, no? Nga pagkakita nila nga daw dihadong pulis, kuan sila, nabulig sila, no? Yes, amo na suno kay Police Lieutenant sa Gampang. Pila ka bilog ang puli nga mga sibilyan? Sa information nato, nalin sa PNP, more than 4 ka mga sibilyan. Pero may iban pagidara sa kilid na nga nagabulig hunos sa PNP, kagabulig man nakuha sa civilian. Kay sila na dara ka kay 5 Ted, ang ara sa palibot, ang naka-witness gid. Kay may ara na dara sa plaza sa Hamindan, may event kasi syempre, 1:30 na, may nagkinalupok na. So nagpapatrolya, kay sira dara nga 3 ang na-assign sa Hamindan sa plaza nga mag-obserbar kag mag-maintain sang kalinong kag katawhay samtang may nagapinalupok. O galing nga mo to yang na timingan samtang ara sa kilid sang karsada si Corporal Yait sa nasagairan sang tricycle nga ginamaneho ni alias Jowa nga pakadto sa MDRMO para magbisita sa ilang nga himata. May lang kay puro ni tapongol, way man ni hard objects nga bakol sila? Wala. May mga part lang nga daw sipa, gamay, kay 5 Ted, pero wala sa mga hard object. Nakita ta dara, may isa pagid ka police personnel, pero wala niya gintaya gid actually exact na tuon gid sa itsura sa mga individual, although may mga long firearms sila nga makita naton dara nga bit-bit, particularly isa ka police, pero wala nila na gingamit. Ang gani sa mga comments sa aton nga Facebook post nga pasalamat sila nga wala sila gingamitan nga ginpalukpan sang pusil despite sa plastada. Nag-observe sila sa maximum tolerance. Pwede man to nga pag-on nila to nga nagbato, imo na nga ginaratrat na nila, pero hats off kita sa Mindan Police Station. Part of the job din nga pilasan man sila eh. Yes, good kay 5 Ted. Pero sa piyak sini, suno kay Police Colonel Albert Sapulao, ang Provincial Director ng Capiz Police Provincial Office, makandak sila sa gihapon sang investigasyon agud to ma-plaster nga kung may ara sang lapses sa part sang PNP kag kung anong dapat nga himuon nga nagakaigo iga-implementar sang kapulisan sa Capiz para sa patas siya nga pagplastar sa amuman nga insidente. Do trapo lang sa salog niyang nakaitom ni nga naguyo do. Gani. Kay Angel, follow up ko lang, speaking of kay Martiso ni nga do trapo balik kay 5 Ted sa salog nga ginaguyod. Kamusta media ka ko pila ka minutos antes ng pawan ni liwat? More than 1 ka minuto ka kay 5 Ray galapit-lapit galapit-lapit sa ka minuto. Diba siya nagpalipong-lipong lang to kay para hindi madugangan tapungol niya? Ambot lang gid kay basi pagid under sa makulubog ni Ilimnon. Basi hindi ron ka tiknol kay balya do kasakit na tuhaw ari tulog na lang ko dihado ko di kaniyang niwang pre kagamay-gamay sang lawas siya mabatos pulis. Yes. Kay compare naton kagang PNP wala yan nakainom magiya nga pwersa ya. Sulit. Full force. Kag pulis siya ya. Sa tatay makainom man sa makahulubog nga Ilimnon ka kay 5 Ray. Sige. Salamat kid ka K5 Angel May Ciudad sa imo sining report nga gindulong diri sa K5 News FM Iloilo. Ini si K5 Angel May Ciudad para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Manimbudlay kung maisog lang kung may Ilimnon, pero kung wala nang ganit kanong pawan, ganit naglulubas ng mga toxicity sa Ilimnon sa utok nila. Saka lang nila ma-realize nga sala ginobra nila tilang tawana sagi sila to ka hinulsol sa ara na sila tubong to sa Hall of Justice kay pasakaan gid kaso sa mga pulis sa aton sini nga mga K5 ang lain pa kay nakuhaan gid video nakita gid kung paano to magbato sa mga pulis ang ining duha ka mga subject sa aton sini nga mga kuturan ning duha ka mga maghimata sa aton sini nga mga K5. May man sa mga pulis ka pamati bla subong ilugan nyo ang ginimo sa Hamindan Police Station. Pasilingon nga namin ang ilang community police relation bla sa tawo dira. Kunya sympathetic kay kun ini sila medyo equal force ang ginpatuman nila. Kung tapungol sila, tapungol mabalik nila. Tapungol man sila may mga nag-apil man sa ila. Muna kung nag-reach out ng mga pulis sa komunidad dira sa Hamindan Capiz, may nag-apil sa ila. Kay kung sila lang to basi kung nagawan pa sa armas and basi nagbaliskad pang higayon. So never again mga hinubog ni way gini pag inulsol ulihin na.
Ako niya kay Diyos kag tubig ininom ko sang New Year kundi wayas ang gamo. Alas sa 8:52 sa aga oras sa K5 News FM Philippines kay Bro Jojo Bautista nagapamati dira sa may Putotan Public Market upo ng mga tricycle driver dira. Nagapamati gid always every morning adlaw gid kuno sa K5 News FM Philippines. Salamat kid Bro Jojo Bautista kay bayong aga sa mga tricycle driver sang Putotan Public Market. Ma'am Luna Mundido, Edgar Barbadon, Happy New Year Ma'am Maritalia Michelina. Happy New Year Ma'am Maritalia Michelina. Halong da permesa may pungsod Hong Kong. Oras alas sa 8:53 sa aga oras naton diri sa K5 News FM Philippines. Nagapamati na sa aton si Drix Motovlog, no? Drix Motovlog nagapamati gid always sa K5 News FM Philippines kinapatamyaw ang Pedregosa and Poras Kimba family. Nagapamati gid dira sa may Barmasang Putotan. Drix Motovlog. Alas 8:53 counter report ni K5 Karen Badilla sa mga follow-up reports nga nagkalitabo man diri sa may probinsya sa Iloilo sa pagsugalaw sang bagong tuig. Kay may pila ka mga residente nga nabunan no sa aton sa mga K5 kag ining palupok no sang armas sa luthang nga na-record man sang Iloilo Provincial Police Office. K5 Karen Badilla sa report. Please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Ray kag sa K5 Ted kasong homicide ang i-file no subong nga adlaw sa duhaya ka suspect nga nagkastigo patay kag nag-spray sa lalaki nga hubog ni dito sa may barangay Pulao sa Banwa sang Dumangas alas 6 kahapon niya sang aga Enero 1 tuig 2025. Pumadumduman naging kilala ang victim naton na si Michael Lama Galiero. Michael Lama Galiero, 34 anyos, samtang ang mga suspect amo naman sanday Rodney Buaya Patalinghog. Rodney Buaya Patalinghog, 27 anyos, Joseph Ligante Provido. Joseph Ligante Provido, 38 anyos kag Lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa interview naton kay Police Staff Sergeant J. Dugayo, ang investigator on case ng Dumangas Municipal Police Station, ginpahayag sini K5 Ray kag K5 Ted nga updanay pa sa pag-inom-inom ining suspect kag ang victim humalin niya sa tong Disyembre 31 sang tuig 2024 sang gabi tugtog alas 5 sang kahapon sang kaagahon K5 Ray kag K5 Ted no. Pero bangod sa kahulugbon suluya sa kay Dugayo ang ining victim nagmaoy ni siya kag nagbinastos K5 Ray kag K5 Ted. Rason nga napikon ini ang duha niya ka upod nga suspect sa diin may natabo sa ilaya nga pagbinaisay kag komosyon kag nakit-an man sang witness nga after sang ilaya nga pagbinaisay dito sa lugar naglakat ining victim pero ginsundan ini siya sang suspect. Then pagka alas 6 ang aga K5 Ray kag K5 Ted nagbalik ni ang duha ka suspect nga nagasakay sa motorsiklo kung sa diin angkas nila ang victim nga wala niya sang animo K5 Ray kag K5 Ted kag dugang pa sa investigador nga gindulong ni sa mga suspect si Galiero sa balay sang iya nga tiya kung sa diin nagbulig pa ni ang tiya ng victim sa paghakwat sa iya K5 Ray kag K5 Ted pasulod sa ila balay agud iya nga pahigdaon pero wala sang idea ining tiya nga wala niya gali isang kabuhi ang iya nga hinablos kay according sa kay Dugayo nga wala sa may nakit-an nga dugo sa lawas ng biktima kundi pilas lang gid sa itawag sa tiil no kag gas-gas sa pila ka parte sa iya nga lawas K5 Ray kag K5 Ted. Amo to nga ang naka-witness way man sila sa ihibalo abi kay abi nila K5 Ray kag K5 Ted nga bagod lang balas ang kahulugbon do nagaluy-luy niya ang ulo sa victim samtang ginaangkas sa duha ka suspect sa motorsiklo pero wala sila ka idea gid especially ining tiya nga tikpatay na gali ang ining biktima nga si Galiero K5 Ray kag K5 Ted. Then sa subong nag-request ang aton nga kapulisan nga ipaidalom sa autopsy ining bangkay ni Galiero agud nga mahibaluan kung ano gid ang gintunaan sang iyang kamatayon K5 Ray kag K5 Ted. Ma'am ka, tibla ging kastigo siya. And then ginpapiswitan pagid sang tear gas. Tear gas. So din siya napatay sa kastigo or sa tear gas?
amo pa na ang ginahibalo sang aton nga Basi asphyxiabla, no? Asphyxiabla na suffocate siya. Suffocate siya. Oo, kay di ang request sila nga ipaidalom sa autopsy ang ining bangkay. Pero dito subong, since gina-process pa bala ka K5 Ray kag K5 Ted sang pamilya ang bangkay niya sang victim, ibalikan to nila ang pamilya, no? Para ihingion nga ipaidalom sa autopsy para mahibaluan gid kung ano ang iya nga ginkamatay. Pero ang ining duha ka suspect, according sa kay Sir Dugayo, nga wala na ni sila nagpalagyo kay nagpululi man ni sila dayon sa ilaya nga nadakpan sa ila nga puluyan. Ulupod man sila gininom? Yes, ululupod man sila ka K5 Ted. Nakita mo gid sa ayo ng inom? Oo, kaya mo na ang ginalantaw man sa aton nga kapulisan, hinubog ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Kiti tatlo sila yara iya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Sino sa ilang nagpapiswet sang tear gas? Wala na diri na detalye sa aton nga kapulisan, pero naghako man ni ang duha ka suspect nga ginsumbag nila sa or ginpulihan nila sumbag sa ulo kag sa nakalain-lain nga part ng lawas ining victim kag ginsprayhan nila sa Posible man nga internal hemorrhage kay ulo nga na. So puro sumbag lang way nilang pusaan? Wala na K5. Posible man na nga sa sumbag na patay na nga daan tapos ang papisitan pa gid. Oo. Kaya mo na sa subong ang ginakuan sa aton nga kapulisan nga ipaidalom gid no sa autopsy ang ining bangkay pati para dira iya mahibaluan kung ano gid ang iya nga or ano ang gintunaan sa iya nga kamatayon. So sa dugang mo lang nga detalye pamatian naton si Police Staff Sergeant J. Dugayo, ang investigator sa Dumangas Municipal Police Station. Sa Dumangas Municipal Police Station, sir, regarding ni sa lalaki nga ginpulihan kastigo kag ginsprayhan sang tear gas. Kasubong mga aton nga stasyon nga preparar sa pag-file sang kaso, ma'am. Ginatamataan yung papilis para makapile kita sang kaso. Ano nga case, sir? Homicide, ma'am, no? Kaya napatay ganing aton nga biktima. Okay. Sir, bali nadakpan na ni sir ang suspect, sir, nga nagpatay sa victim? Yes, ma'am, no, na natasahat for that operation. Ma'am, no, na kuwata ang duha ka suspetsado. Oo. Sir, bali ano pangalan sang suspect to, sir, kag sang victim to, sir? Ang aton biktima, ma'am, si Michael Gallero, 34 anyos ang edad. Gata mga suspetsado mo si Rodney kag si Joseph, ma'am. Oo. Sir, bali ano gid ni sir ang natabo, sir, nga napulihan gid ni kastigo ang victim to, sir, raw? So, ano man, ma'am, no, sang gabi ni before New Year, New Year's Eve. Oo. Nagainom-inom na sila, ma'am. Tinagahan sila sa mag-aga. Doon medyo masabad ni kuno si Michael. Nagamaoy na. At isang aga, mga 5 o 5:30 na kuno nagbinaisay sila, no? Oo. May commotion. Doon na, may mga pinahugay na. Tapos, nakita sang witness naton nga naglakat na rin si Michael, no? Ang biktima. Oo. Kaginsunod sang duwa ka suspetsado, ma'am. Pag mga alas 6, nagbalik ang duha ka suspetsado sakay sa motor, upod ang biktima, no? Dala na nila ang biktima nga unconscious, no? Baligin, ano pa, sir? Ginangkas pa nila ni ang victim, sir? Yes, ma'am, ginangkas pa nila kagin balik sa ginkadtuan niya blada nga lugar. Oo. Balik. Patay na, sir, sa ginangkas nila? Kuno sa ila, ma'am, sa medyo ginawa pa pro na bla, ma'am. Unconscious kitsa kag medyo abing laga ni hubog lang gid kuno ang bali na hubog. Oo. Bali dito sila una-una, sir, naghalin gid sa ginaimnan nila tapos gindala nila, sir, ang victim tapos bumalik. Yes, ma'am, nagbalik. Okay. Okay, kay K5 Karen. Grabe, no? Ginatapos sila ng krimen, gimbalik pa nila. Yes. I don't know kung may adiyang pulis kung ano gidang ginhalina agin na habuyay nga mga binaisay nila nga amo gito grabe ka dumot sang duha.
ginpamangkot na si Staff Sergeant Dugayo kung ano ni ang basla kung may information sila nga nakuha kung ano gid ang mga tinaga nga ginbuya sang victim, pero according sa iya wala na nila nahibaluan ka K5 Ray kag ka K510, pero ang isa diri sa ano itawag sa ginpahayag sang naka-witness nga nagbinastos ka K5 Ray kag ka K510 no ang ining victim nga ginkapikon sang duha ka suspect. Ang full name sang duha ka suspect sino gani? Ang hawid sa diri ka K5 Ray kag ka K510 ang ining suspect ang ining first duha name ka suspect si Rodney Patalinghog kag si Joseph Provido. Yes. Ma'am ka, ang ilang ininom malin sang 31 hasta gid mag alas 6 na sa aga sang iniro no? Yes, ka K510. Okay. Kay kun ini silang duha bing suspect ni mga suspect kon way nakainom ang tolerance blatan inila babayin na lang kihubog balong kagang gagwa sa babaga bastos natural na bayda kay guwas panit nga bastos ha galing kiti para mas lawbog ko ni sa kayang panulay oo kag naka-mention man ni gani ang suspect according sa kay Staff Sergeant Dugayo ngati wala hindi ba na nila tanig gusto yang nga matabo nga pasyon gini ang victim ka K5 Ray kag ka K510 pero amon abla na puruhan gid nila ang ining sigalyero sa pagpangkastigo kag pag-spray sang tear gas tisibong ko din New Year sila sa presuhan New Year sila may kaso sila correct K5 ka rin salamat kayo ito oras. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras, mga K5 9:04 sa aga sa aton sa nga pagpangaladri sa K5 News FM Philippines. Happy New Year gid no sa aton sa nga mga ka K5 sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton sa nga pagpangalagad kay Mama Rebecca Pareño Taasan dira sa may Apple Taasan Maker and Three Wheels Company kay Bingbing Tan and William Tan nga nagapamati gid sa aton sa Barangay Baldo sa La Paz kay si Ronito Sumbong, Ma'am Rosebic Branya Talaron. Happy New Year sa Branya family dira sa may Layahan Pototan, Iloilo nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad mga ka K5. Kita buwas nga adlaw, same time, same station diri sa inyo paborito kag kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Philippines. Liligaya darating din ang umaga basta tayo magkasama laging may sa pangalan mga ka-K5 sang bugos nga puwersa sang K5 News FM Philippines sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5 kaming inyo kaupod sa tagsa ninyo kaaga ako si ka-K5 Ray Espeja Umalay Ted Aujero Francia para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM ang kampiyon nga istasyon K5 News FM Mabala ni mga flowers nga damong probayot